Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maying gabi. Mayang gabi, Action Brian, no? Kaya sa aton mga listeners, mayang gabi. Ari ang aton simpo maulanan karon nga gabi, no? Webes kita karon, Hulyo 30 to 2020. Naghimo ako nag-downgrade na lang ini si low pressure area sa isa ka southwest monsoon nga ga-apekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Dito ang Batanes, dito sila sa laban sa Luzon, no? Ang Cagayan, Lakip ng Babuyan, Grupo Bailans, Isabela, Pangasinan, Zambales, Bataan, Aurora, Palawan, kaprobinsyanan sang Mindoro. Maulanon ang tiyempo o kon grabe ang pagulan nga tuga ini sang southwest monsoon kon habagat. While ang Metro Manila sa iban nga bahin sang rehiyon sang Ilocos, lakip man ang Cordillera Administrative Region sa iban nga bahin sa Cagayan Valley kag Central Luzon. Subong man ang Calabarzon kag sa iban man nga bahin sang Mimaraw pa diri sa nakatungdan sa Kabisayan kun diri sa aton sa Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Padayon man nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob nga halin man ini sa southwest monsoon sa gihapon kun habagat. While ang iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uunggoom sa gihapon ng kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala man ini naligwin nga mga pagulan o kung panaguob nga halin man sa gihapon sa habagat o kung southwest monsoon ka ginaupdan man sang localized thunderstorms kag mayara nga may pagmadlos nga uyop sang hangin halin sa nabagat na ng katungdan padulong sa nabagat na nukon southwest to south ang nag-aapekto dito sa naminhan kag nakatungdan nga bahin sang Luzon nga may mabalod hasta sa pagkamabalod nga kadagatan. Ang iba naman niya nga bahin sa aton pungsod may ara lamang nga kasarangan hasta may pagmadlos man nga uyop sang hangin halin naman niya sa nabagatnan nakatungdan padulong sa nabagatnan o kung southwest to south na may kasarangan hasta nga mabalod ng kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya ma-experiencean man nato ng magalumon ng aton kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kapag panagob aton mabatyagan karon ini nga gabi sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang siyudad sang Bacolod kag may ara kita nga kasarangan as
hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, halin man ini sa gihapon sa nabagat na nakatungdan. Padulong sa nabagat na nukon southwest to south. Naga-influensya sa kabugkusan sang isla sang Negros. Kag medyo apektado gamay ang kondisyon sa aton kadagatan diri sa western seaboard sa Kabisay ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang kondisyon sa aton kadagatan aw kun pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 9:27 sini karon nga gabi ang taob naton 0.67 metros juta ang diferensya sa unas alas 11 13 karon sa tunga-tunga sang gabi takos siya naman niya 0.65 metros ang kadabawon. Kag alas 6:08 sining gabi nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak naman ini siya alas 5:33 sa aga. Ari kita sa 24 degrees Celsius o 65.2 degrees Fahrenheit. Action Bright. Sige, pero ining maulanon, Sir Gan, maluwig-lawig pa ni subong gabi. Lawig-lawig pini siya daw halos hilob ang bilog nga Pilipinas ang galong niya. Grabe, Bisan low pressure siya. Galing kay daw apat ka direksyon sang hangin na hakop gid. May southwest monsoon, may southwesterlies, may southerlies kag monsoon trough nga hali naman niya sa Pasipiko. Di damo katama sang galong. Yes. O tingala ko man nga proting bulubulyada kung kisa medyo kusog-kusog man, no? Oo, gani. Sir Gan, salamat gen. May gabi. Okay, action by may gabi. Yes, sir. Yes, sir. Sige, portitod mo check kubing patrol dugay-dugay abe, mga pila ka minutos bisa dalanon kay do porti gyang bukbo sang ulan mo. Basi ka preparar patrol ta dira bangon siho kita. Kung kumusta ang syudad sa Bacolod kay halin kay na mga alas 4 do las 3. Porti ng bunok sang ulan nagaulo unta siya pero pagbalik ya bulyada perte. Di kabalo naman kita diri sa syudad sa Bacolod, jutay lang nga ulan-ulan kag bisan iban pa nga banwa kag syudad diri sa probinsya, gamay lang nga ulan-ulan tag 30 minutos ang aton nga dalan nagabinaha na. Action Firing Line. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na, subong nga adlaw, yari kita sa Webes, ari na kita sa Hulyo 30, 2020. Nagahabil-habil nga inadlaw sa bulan sang Hulyo, dason nga inadlaw Agosto na kita. Anyways, before kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad, ang aton nga pagpangamuyo sa gihapon, amo ang pagpangayo sang tabang sa aton sinimahal nga Ginoo, nga dulaon na ining si COVID-19 kag ano pa nga sa isang balatian trahedya kag iban pa so sining nga mga tinaon kon panahon kag sa palaabuton, ano. Bobayay kami o Lord, ang mga frontliners naton, ang aton sini mga nagpositive kag mga suspected pa sining COVID-19 nga mag-alalayo na sa imo sining nga pagbulig, power kag iban pa, o Lord, ikaw nang bahala sa amon sini sa kalibutan. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas sa banang aton sining nga Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Kag sa aton sining nga viewers pwede gid kamo kabisita dira sa comment section. Ibutang inyo nga mensahe kay hatagan tala karon sang hustisya sa malambutan naton. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Top las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Ang Negros Occidental this afternoon ginpirmahan na ni Governor Jose Eugenio Lacson ang executive order nga nagapabilin sa gihapon sa modified General Community Quarantine ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental tubtob ini sa Agosto 15.
Kaya gini mag-umpisa man, no? Last 12 sa tungang gabi sa Agosto 1, no? Last 12 sang kagabihon sa Sabado ina mga kaaksyon. Samtang diri iya sa Negros Occidental gihapon nga balita, if madumduman atong apat tanan nga nagkalaanod didto iya sa may banwa sang Moises Padilla. Nagligad nga adlaw sang Martes, apat ining nagkalamatay magpamilya, no? Ang tanan nga lawas nila nagkalakit ana. Duha kahapon kag duha man subong nga adlaw. Pero nga trahedya ini sang pamilya, nagpang birthday gid lamang ini sila kay taga Banwa ini sang hinigran pagpauli nila batya mo tong trahedya ho tumabok sa overflow nga ang tubig nagamadlos kalit, nagkusog abi, nagkalaanod sila iyaho. Action Firing Line. May aksidente kay nasa Banwa sang Kawayan, halalong gid. Kung kay isa ini mga driver naton, I don't know kung anong kakulangan. May lisensya pero wala ideya kung ano ang ginatawag nga rules and regulations sa pagdala sang mga salakyan sa dalanon. Action Firing Line. Based sa aton sini paramangkotanon, bauti sa police mismo sang Kawayan, ini motorsiklo mga kaaksyon gasunod sa tricycle. Ang tricycle o galing inabalang automatic, bala naga-U-turn, basi kita pasahero, ang gasunod nga motor, ati sumalpok sa buli ya. Tinga sakay sa motor, patay. Nanuway gid ya mga kuan nga mga taway gid huna-huna. Ini balang pag U-turn, labi na gid kunara ka sa highway, dapat iya kon do alang-alang kagidman nga magtiyog kay may mga sugata, papahigad ka, patuo ka anay. Iyos mo siya ang pinaka lane nga ara ka sa kilid ka mag-signal ka kaglang tawon clear the area before ka mag U-turn, no? Kay tiway ka kabalo may gasinunod. Miyara iban abi nga pagkakita nila nga libre dahil ng tiyog. Action Firing Line. Do ato balayang nga tiyog lang sila isang bula ko nagabasket sila blang bala na magbinunggo anay da sa kontra mo dati basketball ini plariho ka mo nagapamirsa da basket malang ini tila inon mo yang pagbiyahe sa imo sini nga mga salakyan. Action Firing Line. May nagakomentar gani nga what if abi action Oliver kung ang gasunod sa tricycle hindi motorsiklo mga dump truck abi kag nag-U-turn siya ka nag-alang-alang kundi do not. Action Brian Morden. Action Firing Line. Serbi na ng eleksyon sa mga utod na ton galing kay pila na ni ka mga dekada nga porting may aksidente sa dalanon puro lang ta serbi sa eleksyon mga batinggilan ibang nga driver mo. May lisensya, I don't know kung nakaseminar or nakaseminar ginman o galing way gid ginausar ang naseminaran. In short, pabuang-buang lang. Action Firing Line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon, may duha ka munisipalidad or isa ka city, isa ka Banwa. Ang ila sini nga mga municipal hall kag city hall nagtemporaryo nagsira subong adlaw bangod sining COVID-19. Pareho man sila sang LTO, no? Ang LTO nagumpisa kahapon nga adlaw until ini sa August 11, sirado bangod man sa COVID-19. Diri sa Bacolod subong adlaw, puwerte sa pagkadamo na sa mga puroks sa mga barangay nga gin pasiraman temporaryo o gin lockdown rather because sa kay COVID-19. Do kay sikat gid kay COVID-19 do ikaw na way na sang iban. Puwerte kay kahapon may 24 nga nagpositive diri sa Bacolod mga kaaksyon. Tingiban diri ara lang gid blas bla no sa EDLSI meaning sa mga ginatawag na nilang community transmission. So check tanay karon mga detalye ni while mga kaaksyon ang Negros Occidental amo ning mention ko kay na City Hall sang Bago no kag subong man Talisay duagli ka mga syudad ini no ang ginpasirad ang temporaryo timayo man na disinfection bla para sigurado gid. Sige, ang iban karon nga balita gikan sa Bacolod City Hall check naton with Action Artay Hupon kay may mga detalye man dito regarding sa COVID-19. Hulat-hulaton teraman ko nanong sabat sang International Agency o kon Interagency Task Force sang sulat sa Bacolod yung nagapanugid sa estado sa Bacolod. Kalingkid daw gintawag ato sang chief nga implementer bla o sang National Task Force nga si Carlito Galvez Jr. kahapon nga isa ka impartial gid lamang ang pagpangayo or pagpangayo sa mga doktor sa aton or isa ka impartial kon i-lockdown gid man nga isikyo ang Bacolod.
Isa-isahon ko na karon kaysa sininga impartial nga ini, ginbalikan ko ang mga grupo sang Negros Occidental, mga doktor sang Negros Occidental, anta sila sang ilang sabat, kay ti Sarambal Connection Oliver, grupo sa mga doktor nga mga eksperto, batok sa mga political leader nga mga eksperto man. Action firing line. Tiyan mo na, karon ni plastar tani, no, kay kabuhi ang nakataya diri. Ang patrol ni Gamay lang Biakson Oliver, bitche ko bingwa na ton subong, kadamo sa nag-chat diri sa aton nga porte pang bukbo sang ulan, siribat niyon. Sa balita sa national mga kaksyon, sa balita sa national, ang DFA o kon ang buwas nga adlaw, gindeklara yang Idil Adha sa mga utod nga mga Muslim, kay in fact holiday buwas wise ang trabaho bangod sining piyesta sang kuana, sa Idil Adha sa aton sining mga utod nga mga Muslim buwas nga adlaw. Pero dali lang ko ang patrol makadali gid na makaksyon na. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon dyan, gamay gid lang. Kumustang Bacolod? Sa nabray ang patrol karon live kinadri sa area mismo sang Libertad Public Market, particularmente na area sang Dalan na Mabini, Dalan Rosario, mga kaaksyon. Sining mga trion, naguluhon na ulaw na gidman ang pagbunok sang ulan. Sining gabi. So kaina, mga atak na alas 13:30 sang hapon, tubtob na mga ginabulbanta. 6, tubtob alas 7 sining gabi. Tigidya ang pagbunok sang ulan do ginbubo isahan ay lang ba pinaguro ni kadlaw gin tipon tapos gulgada lang gin na bubo mga kagson itong bunok ka ulan na pertigid mga kagson kang nagresulta ang pagbulo-baha sa pila ka mga lugar sa palibot ng sulad sang Bacolod. Kaya ganit dito sa aging katuan naton sining hapon sa may Manukan Country sa kilid sang SMC di Bacolod. Ag sa dalan bla mismo dira padulong Palangka Avenue sa may SMCT Bacolod mga kagson nagtaas man ang liberasyon tubig. Tasig naman ang subside kumo mahimo nga gin kayo nagimandira nilang ila drainage mga kagson. Pero kung diri ka na pakadto along area sa Barangay 4 dira sa Gatuslang pinakauling report nagbasta gani magulan na daya gataas kay badang nivel ka tubig kay waigwaan mo. Do wala gid waigwaan ang tubig mga kagson. Kung gingkakibot naton sining nga gabi ang aton report nga nabaton kaya sa pinaka concerned citizen kaya mga maugod nga tagpanamati sa Radyo Bacolod sa mga lalagway Ergin pasa kakaton ni katuan sa limang nga gabi diri sa may Libertad bala sa may parkingan kanto banan Libertad porte di kanong ang baha sa limang nga gabi mga kagson. Kung naton diri magitaan pagagalibot na naton sa bilog na gid sa Libertad may mo nga nagsubside gila yon kagadasig naman mga kagson kung hindi man ang barado ang kanal sigla man na maganong tubig. Subong nga mga triyon, medyo nagulo na ulaw na, galing ka hindi ka nakasiguro action bribe. Yes. Ay magulog-aloong pagyapon ng kalangitan. Kung habang ni Sir Gani, kagina do tayo yun, ining ulan-ulan hasta magabi action dyan mo. Kaya about isa dyan ni Kaluno, kaya ang langit na to, pag hindi nga naghalin yan ang galom. Amo na, isang liga to experience kita last week lang to nung sa may barangay Takuling to nga may suba da. Oo. Kaya mo ginin tabo man Duwaay Jackson Bray naghalin pang galom tulong pagyapon ang kalangitan kagagatipon pa magaribang gani dito sa may north nga bahig sa probinsya batong bunong kaulan man pagyapon mahimo kay kadulom-tulom ditong area Ikon maginamo sini dinta maghulat pa sa mga forced evacuation sa aton otoridad kung makita nyo da nga pirmi ga saka tubig da sa inyo subong palanguro takang-takang na kamugwa da ka magkadto sa evacuation center action dyan. Gani man depende sa ila sitwasyon special ko na kilid abis ang suba idariblas may barangay 12 na diyo bay namon sa ngapon sa nido gamat amat matutaas sa libras sa suba dra sa barangay 12 mga kagson may pinaka mga areas madring kunurbaan like sa Takuling ba may suba man na dra palusot lapit sa may NGC mga kagson diri sa Libertad Public Market tuloy ang buhay Gigapom ligadi yung isda ko nagkara ni kayo may pagbinaka Kaluluoy dang bukad ladlad ladlad sirado na bla mo nang kaluluoy da. Gani kita mo pag itong isda nila compare mo kon karadlo maglabay kami diri mo sinuras dugo bus na. Subong gabi na damo pag Gapon nagkalahantal nila di. Even diri ang portion na kilid kabahin sa merkado makakson. Para Japon ang tubig medyo taas pa mga nadaluman bilang area Tangan pag inabi sa basura bukit tumpok man ang wala din na tipon
Sa jag ni karon kay pati karon tubig labot ni karon mga higko ni karon dre. Kabalo ka, may mga experience kita dis Bacolod Action dyan nga ang tubig ya nagagwa sa karsada halin sa kanal. Ani man. Oo. Like dra bala sa may Burgos mga kaakson dra sa aton dampe. Sa tabok sa Lisboy dot no nga doon nagabura-bura ang kanal basi bla iya bla ka iya ka gani ba siwa ni bla nga do dra na permi ka kay omong. Kon limpyo siya ti basiwa pero kon medyo lagom siya ti kanal basura gid. Like do kombinasyon to eh. Oh, ati way nagatas guaya. Dra na sa may tubang Ruse bla sa may Lisboy tabok. Oo. Dra medyo mga kaakson do na dalman kirong area medyo wala pa ginag-subside ang tubig. Ano lang ay na dra sa pagbiyahe kay ga piniswak na kay natin tong mga salakyan nga gusto lang biyahe lagan sila sa lakyan mga kaakson no. Aha, sige. Para pinakalo sa tosyon diri sa atong ginakamtangan si Limited Public Market karon nga gabi. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John D. Sunas na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Halong-halong gid Bacolod non, Negrosanon, check nyo ganang inyo sini nga sitwasyon labi na gid kun may ideya kamo nga kon mag-inamo sini nga tayuyo ng ulan kagasaka ang tubig da sa inyo. Di na ka maghulat pa yung pinalagyo kung alang-alang na. Unahan nyo na lang daan na binagid ko may mga kabataan kamo dira, may mga tigulang kamo nga hindi nakasangkol masyado maglinag sa ngay in case gidman. Kadamo sang serye bla sa aton sa mga lumos di. Sa nagligad tong lumos to sa mga kabapura to yung naligo til suba. Ang nagakaligad ni adlaw to nagtabok sa suba. Hindi ta na pagdungagan pa mga lumos-lumos niya. Action Firing Line. Las 7 Jesse 9 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-action. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ko ring balita sa national sa nambal ko na buwas nga adlaw holiday, special non-working holiday because nga ining Idil Adha nga gina-proclaim ini may Presidential Proclamation number 985 ang Feast of Sacrifice mga ka-action. Samtang sa iban nga balita, kon may COVID-19 kita para sa balatian kag virus sa tawo, ang bird flu ay man gapabilin ho. Kay didto ya sa Pampanga 38,000 kabilog manok ang pinangpatay sa isa ka farm bangod sining bird flu nga ininano na ning katabo sa Playbo taman. Kag sa iban nga balita sa national, ang DFA mga ka-action, Food, Drug and Administration subong pa lang nag-preparar ni Action Oliver kung paano nila iplastar kag bantayan ang pagbaligya sang bakuna batok sa COVID-19. Timining, basi may aranin sila guro information nga may bakuna naman si COVID-19. No? Kabay pa, may ara sang ginatawag nga fast lane nga ginporma karon ang DFA agod hatagan sang prioridad ang pagbakal sang bakuna kung may ara na gidman mga ka-action. Ginadibatihan panisubong kung pila gid ang presyo sang kada tublok o kung pila ka isa ka dosage o kung sitwasyon sini bakuna do 2,000 blak kuno mo. Bisan magmahal-mahal pa importante ara gastuhan na sa gobyerno kay para matapna ni si COVID-19 ka makabalik kita blas normal nga sitwasyon. Kabalo ka may 200 tanan ka mga kandidato sining nga vaccine nga ini 140 nila diri ara na o kung 140 ara na sa early clinical at trial sa mga sapat Action Oliver kaluluoy ng mga sapat nga ginapraktisa nila pero okay lang at least mawalaan nila kung ano ning bulong o kung bakuna sining COVID-19. Ang 25 diri amo ning sa tawo no ang pinaka-ara sa unahan subong Action Oliver nga bakuna o kung bakuna nga ginauyatan na nila nga dako na gid ang percentage abi nga mo ning bakuna later on abi 5 Action Oliver meaning may ara na sang 5 nga candidates diri. Kabalo ka kung ang sa 5 ni ang 3 din halin mo isang liwan ang ginhalinan man sa COVID-19 China. Action Firing Line. Sila 3 isa sa USA kag may isa pa gid diri. Tinatawon ta niya bisan din man ni halin importante nga may bakuna na way na kita gapugong sini amo ning ginapangayo ta. Action Firing Line. Sige pero ti are no si Senador Franklin Drilon may natukiban kiti way man ni untat mga awtoridad ta sa pangukat sa katabo sa palibot naton kon COVID-19 ang paghambalan. Si Drilon gina picture out niya. Kag actually subong ginhambal niya na ang sitwasyon subong didto iya sa Metro Manila nga ara na sa danger zone Action Oliver ang mga hospital dito. Matapos nga 82.2%
ang bed capacity okupado na sining mga pasyente sang COVID-19. Di ko mag 82.2% ka 18% na lang anabilin para iya sa inang naka-usual nga mga balatian. Tikon magdamo pagid ining pasyente sang COVID-19, diin inislay pamutang pilak adlaw man. Action firing line. Palayo lang sa Central Luzon, Calabarzon, amo ning mga lugar gido. Kag may pitik man di balik gani si Drilon, kung nagsona last Monday, si Presidente Rodrigo Duterte, si Drilon nagpalayag. Siya ang ginalauman sang publiko nga tutukan sang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte nga ikalima nagligad nga Lunes. Amo ang COVID-19 nga amo ni subong ang ginabantayan sang tanan. Pero kadamo sa naghambal nga daw wala gid na fokusan ining COVID-19 sa zona ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Konsiderilon pang pahambalon do wala gid ko kakita sang komprehensibo iya nga plano kung anong paghatag sang solusyon sining COVID-19, no? Sining COVID-19. May ara man guro, no? May ara man guro galing si Drilon guro do may ginapangita pagid nga wala iya makitaan sa mga ginahimo karon sang Duterte administration. Action firing line. Kay kung ginpabayan ining COVID-19 ti indi lang guro 1,800 plus ang patay guro ga sulubra na. Ti may ara gid man kita sang prevention. May ara gid man ta sang ginhimo nga mga precautions. May mga depensa gid man kita nga ginhimo. Rason nga way gid nagdamo too much ining mga patay subong diri sa pungsod Pilipinas. Ang positive so naga 80 abi 80,000. Pero ting iban diri naka-recover naman. Action firing line. Ang Malacanang nagpalayag. Siya kamo nga mga kritiko kag naga hikay sang performance ni Presidente Rodrigo Duterte sining COVID-19. Abi sumite kamo da sang inyo man nga mga plans abi kilang taon ta. Action firing line. Ti Drilon tsansa mo na ni o padal ito bisa inyo man nga plano kay ti para makwan bla matun-an man ini nga plano kag basi makabulig ina ti mabuligan ti ini nga mapadula ta si COVID-19. O diri sa aton sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Amo ni tani magharmonya kita no. Magharmony kita ang politika anay ipanghaboy ta na sa basurahan. Action firing line. Hindi tanay sagi ka kamog kun personal interests manangaton sining ginapaminsar sa sining nga panahon nakita tanan kuan nga piktuhan sini dapat mag-isa kita. Action firing line. Galing ang problema subong pagid kay ina balang ang results sang mga swab nga test nga ginakuha sa mga LSIs sa mga apor sa tanan nga mga suspected iya nga may ara sang COVID-19 labi na gid mga frontliners naton tag 15 dias to 20 dias nga nagwa iya o mo nang bulubudlay gid ti suno sa report nga bangod sa kadamuon jutay ang aton sini nga molecular o kon laboratorio. Action firing line. Ti isa sa ehemplo sa aton is Negros kag Bacolod, isa sa Bacolod, isa sa Negros Occidental. May mga pribado man diri pero ti mahal man kaayo pod. Action firing line. Ting gobyerno dan ginawa naman nga kimi-kimi sang kwarta sang gobyerno kay basi maubos ti waynes ladason ko akuton waynes ladason sang gastuhon pa. Ginawa man nga kimi-kimi sang gobyerno. Anyways, so pero tingala kita kay si Attorney Harry Roque Macaction, if ma-remember ninyo nga binalbal man siya sang paglagaw ito sa Subic Bay to dinto nga lugar to nga nagligo upod sa dolphin to bla naglangoy-langoy kay naglupad-lupad to sa upod sa pamilya ya pagpauli ito Action Oliver ginpakadtuya-tuya ang mga frontliners mga nurses kag iban pa kag nagpaswab dayon upod sa pamilya niya pagkadason adlaw pila lang kadlaw ara dayon result. Action firing line. Self-serving lang tama ginauna siyempre official sila kundi pila ka adlaw lang ya, 2-3 sulhay ng huna-huna nila. Pero kung ultimo ka lang agin swab da, tulog kada sa eskulahan tag 15 dias bisa gutmon ka pa kay way ayuda. Action firing line. Si Senador Mig Subiri amo man pa-swab test diya. Pagka buwas nga adlaw ara dayon 2 kadlaw ara dayon sulhay ang huna-huna. Action firing line. Mag-inamo sini daw ginauna talang ko galingon naton. Di taman galing sila mapasol kay official sila mo. Kinanglan nila himuon na para makaserbisyo sila. Pero dapat tutukan tamaning mga kautoran tang ariman sa gwa kay tiga pangabuhi ba ni sila. Action firing line.
Now, sa nagligad nga simana mga kaaksyon, na-interview naton diri ang Vice President sang mga doktor, labi na gid ang mga doktor diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga ginatawag iyang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. Nga mo si Dr. Ronel Sario, mga kaaksyon. Ang ginhimo nila, nagsulat sa Bacolod, nagsulat sa Malacañang, nga nagaayo nga ang Bacolod kung tani ipaidalom anay sa ECQ sa sulod sang duha ka semana para lang gid ma-address ang asod-asod nga pagwa sa mga positive yang mga results iya ho. Hindi matago sa aton di subong purting pang lockdown diri, no? Pwedeng pang lockdown diri sa mga subdivisions, pero mga streets lang ha. Kag pila ka mga puluyan, pila ka mga puroks sa mga barangay. Kahapon na dugangan na naman kay 24 gani sa Bacolod positibo. So nagalaom ato mga doktor nga aktuhan ato ti ang syudad sa Bacolod way gid man nagtulog. Ginmitingan nila ato, ginistoryahan, nagpabati ang tanan nga mga concern nga mga agencies. And after that nagpadala sila sang sulat didto iya sa Malacañang. Ila binagid sa IETF National mga kaaksyon. Ang sulat, according to City Administrator M. Ang, nga nagasugid sila sa estado sang Bacolod mga kaaksyon. Kon kumusta, no? Kag amo ni ang sitwasyon, kag ginapid nila nga ang grupo sa mga eksperto naton nga mga doktor nga amo ni nga pakig-away sa COVID-19 suwong, gusto nga mag-ECQ for a while. Kahapon, nagpadulong iya sa Iloilo si Chief Implementer of the National Task Force of COVID-19 nga si Carlito Galvez Jr. Kag didto, according to him nga nabasa niya kuno ang sulat sa Bacolod nga nagpangayo sang pangayo sang reaksyon alin sa IETF National sa status na mo di subong kung pwede, way man nag-ayo nga maisikyo, basta nagpanugid gid lamang. Pero simple lang ang sabat diri ni Galvez. Siya daw ka impartial, daw ka impartial nga iisikyo ang Bacolod kung basihan ta ang status. Gamay lang gid balikan ko. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paint. Hambal ni Galvez mga kaaksyon, impartial pa nga i-ECQ ang syudad sa Bacolod bangod sa nabasahan niya nga hindi gidman amo na kadelikado sang sitwasyon. Suno kay Galvez diriho pila malanglik bilog barangay daang na lockdown puroks man lang gani kag hindi man ni maghambal kita nga ipakadto gid sa surgical ECQ ang or ipakadto sa surgical ECQ mga LGUs kun daw halos bilog nga syudad o kon banwa nalikupan na ni COVID-19. Action firing line. Kanami, no? Kung namahulaton, galing nga bugos, yung syudad sa Bacolod, nagkakalamang na sa COVID-19, kag dira na kita mag-ECQ. Action firing line. And, ang balya, dire kabaloka kung mag-ECQ kita, ang impact sini sa socio-economic, ang trabaho, kag iban pa, amo nang matabo, dira. Siya kung ihambing mo siya, ang Bacolod dito sa Metro Manila, tuman kalayo. Kailangan may pareyoson mo yung Metro Manila sa Bacolod kay ang Bacolod dara lang sa 500,000 ang population diri sa Metro Manila. Ya milyones dito yay kumpara mo diri. Action firing line. So kung imo basihan ang palayag ni Galvez mga kaaksyon, kinahanglan taanay nga malabot ang pila ka porsyento gid Action Oliver nga mag-positive ang taga Bacolod kag dira nata magpatigayon sang ECQ. Boy naman ibanta sang hangpon dire mo na malang na. Kumbaga, kung kinahanglan nga lang boto example B, gusto nila 20 bilog. So ubuson ta na ng 20 na positive kag dira ta mag-ECQ.
Di pwede nga sa 5 pa lang i-secure ta para hindi ta na maglabot si 20 to. Action firing line. Ika nga ambal nila prevention kuno is better than cure, di ba la? Di prevent ta na sa mag-cure kita. Action firing line. Yaman na sa mga doktor gani nga mga linyada, di ba? Ti hulaton ta pa nga ang jutay subong nga nagpositive nga ini palalaon ta pang sitwasyon antes kita mag-ulo isikyo. Do kalayo sa mga style, no? Action Brian Morden. Action firing line. Kailangan pa itap na onta na sa mas temprano, no? Damo malanaguruway naman to sa ibang nga pangitaon. Dire kay kon magdamo pagid ini, subong pa lang rin ayod-ayod na kita sang contact tracing. Nga mo pa lang ni galalain ang aton mga barangay kapitan kay kung pamatian ta si Barangay Kapitan Lidigles Gonzales Action Oliver. Siya ginakulang na kita sang barangay tanod gani nga magbantay sa mga ilis-ice naton kag mga naka-lockdown. Action firing line. Yang tanod gani ka simple sa naya dugangan. Maadon ka tanod hapos lang may mga volunteers nga gusto magbantay da kung gustohon gid. Pero kon magdamo diri nga magkaladula ang aton sini nga mga frontliners kaangay sa mga doctors naton, may i-replace ka muna. Action firing line. Si barangay tanod ya damo taya ayoon nga mga volunteers iya. Pero kung ang mga doctors naton diri kay may ari na ta positive di nga doktor sa Negros Occidental, ang magdamo na sila may i-replace ka mo da. Ano may mga doktor kwak ka mo da nga pangitaon? Action firing line. Amo na nga ton ginalantaw diri mo, no ti economy ang ginalantaw nila diri. Di ba may pundo pa man gurong gobyerno, ga pinangutang kita gani mo. Action Brian Morden. Action firing line. Sige lang action na Dale kay balikan ta ang doktor, no? Balikan ta ning doktor kung ano ang mangin reaction nila sa palayag ni Galvez kahapon nga adlaw. Amo ning hambal ko bla kaina nga kabudlay kon palabuton ta pa sa malala nga sitwasyon kag dira na ta magkaran-karan pa. Pareho man na sa ihimplo sa sunog mo. Kon isa pa lang kabalay ang sunog kag late ang bombero ta kag maglala kundi iyawan ka na palong. Pero kung pag-abot sang isa pa lang kabalay ang sunog, may bombero dayon, may posible gina nga hindi na maglapta inigilayon. Action firing line. Amo nang aton sini pinaka-ehemplo diri, no? So, sa prangka nga istorya, ining palayag ni Galvez nga respeto naton ini. Kiti ginatun-an nila mo nga impartial kuno suno sa iya or impractical. Don't to din nga kwan diri do impractical siguro, ano? Check ko karon biliwat. Ang ining nasambit iya nga ayo sa syudad sang o konsulat sa Bacolod mga kaaksyon. Amo nang budlay kay eksperto nga mga doktor batok sa mga political expert man. Berde pang eksperto sa mga doktor. Action firing line. Ay nako, last 7:35 Online sa firing line. Sa aton sininga linya makaksyon si Dr. Michael Salvador. Sa aton sininga linya, iniya subong yang aton sining interview amo nini ang presidente gin mismo sang Philippine College of Physicians, the Negros Occidental Chapter. Doc, may gabi dira sa imo. Mayong gabi, Action Brian. Salamat gid sa time, Doc. Diri nga ihatag mo sa Action Radio, sa Action Brian. Doc, siguro, yes, may ideya naman kamo guro ang sabat kaghambal ni Mr. Carlito Galvez Jr., no? Amo ni siyang chief implementer sa National Task Force sa COVID-19. Nga daw ka alang-alang pa iisikyo ang Bacolod kung basihan sa numbers and figures sa mga positive. Doc, anong reaksyon no diri mo, Doc? Well, agree mo kasi hindi mo na mention kila. Kasi ang appeal siya, not necessarily alintabang ng society, but sa Philippine Medical Association sa Bacolod, though majority siguro sa mga doktor nga sa mga grupo nag-suggest nga kung pwede maka-increase ato ng status sa aton quarantine tungkol na-notice man sa tanan guro nga nagataas ang local cases may labot sa mga LSI kasaka. And well, ang sabat ni isang national ATF, which is, I think, ang direksyon na gitang national level, ang government, pati sa Manila, and even Cebu, wala na sila plano magbalik pa sa ECQ. No? So, amo na guro nga itong kina-compare nila nga ang Bacolod with regards to numbers, manubo. No? Pero, ang ato di paramdamon is tanan ka sugod sa lubo, no? So, kumbaga
ang start kung silang Manila ang Cebu sa tunga-tunga kay tuloy pa na ka makita ang finish line. Kita ya do manlumpat pa lang ta sa sa sugod pa lang ta. So amo na bala. So this is the tipping point kumbaga. Amo na nga mo ginakita lang taw nga nag-recommend ang iban nga mga doktor sila kay do ara ta sa gapasugod sa start of possibly kabay pa hindi man basi mag-blow up of local cases. Kahapon nagligad nga adlaw do damo gid man to nagpositive and last night may ara sang 24 diri sa Bacolod kag today gani nag-start naman sila sang pang-lockdown sa mga kun pila ka ang radius bala nga pila ka meters na sa sinanga puloyan. So ina indication ina nga nagaamat-amat gid man saka ang numbers sang ini nga nagapositive So Doc, may ara kamo again sang apelasyon sa city government IATF o ano nga sitwasyon ano sa inyo sining advokasya? Well, siguro we appeal more now on the public, no? Yes. We understand that the government and the local, even the national are doing their best din na i-balance muna nila anong makamayo sa health situation sa bilang isang tuloyan sa gano ang improvement ng economy ni isang pulian kasi it's a delicate balance sa kailangan pagtunas ng eksakto pero sa kamot sang pamuluyo dahil sa the public na ang basic things that natunaan na naton tanan aling pasang March na magdistansya hindi magwa kung hindi kinanla noon very simple things na sulit ka na pero within the reason makita mo man magwa ka o makita mo sa mga sa Bacolod mismo, doon damo nakakalipat, no? Damo naging kakalipat. So meaning kung hindi gid man matigayo ng ayo nyo sa aton sini nga gobyerno, diri na lang kita ma-appeal sa pamuluyo nga kita na lang mismo mag-ECQ, mag-adjust kag mangin vigilant abis ang kaugalingon para likaw na lang kita sa COVID-19, damo na lang ginadok. Yes, also one thing nga gusto ko ibabalo sa public first agapon 24 or 25 cases. Hindi na sa real time nga value that reflects that maging pang test last week. No? Yes. So you have to take into consideration may lag time ka mo kay hamak mo pila ka I think sa ligad weekend do duwa ka bangko sa nagabot sa mga LSI. Yes. Mga aeroplano nga sleeper sa LSI kaya inabot pa. Ang backlog sang CL Montelibano or Felicita Locsin lang doon nga laboratory, no? Plus, I think ang Iloilo, kapadala di kung may kutsipuli ka halapan sa mga dabs nila, the backlog of that, ang amo nang gapos ang ato yung delays in releasing. So, kumagamba sa 25 subong, makubaan kita. Pero in reality, 25 na sila last week na wala nakabalo ang actual real-time number subong. Yes. Plus, pagidaan nga nagagwa ang result, tag 10 to 15 days iya. So, everyday nagadugang ang ginakuhaan sa swab, Doc, ano? So, amo na nga actually nga mo to tali nga ang appeal sa appeal namon subong sa pamuluyo nga as much as we can imuon ta nga tunti ka nga maunahan ka ang virus na hindi kita maunahan, no? Amo man lang tugid ka simple tani sang ginaayo nyo mga kon pwede subong pa lang tap naon tana sang sa maglala pang sitwasyon. So ay nakamuliwat sang apelasyon, mapadala liwat sulat, kung ano na lang ang maghimuon para at least masabat ini kay kabalo ko ang inyo concern diri nga mga physicians, may mga doktor na kita nga nagpositive diri sa aton. Sa San Carlos to may ara naman to. What if abi ko magdinamo ini mga doktor naton sino mag-amuma sa mga nagpositive gani? Ina isa ka point kay dapat paminsaron sa aton sini nga LGU, Doc. Yes, so may ara kita mga doktor, nurses, other hospital staff na nagsalaigo man, may don't know effect mo na siya. So may malatman ng isa, apektado mo ng iban, hindi producing isa, madulaan ng manpower at certain time ang mga health facilities na ng mga hospitals, no? Pero on our part, while na kami siguro nagsulat pa new letter o appeal, no? Ang mga societies, ang mga different doctors ang Bacolod. But as I know, kadamo na mga nag-formal, mga binuligay nga, some doctors will help them, the people of the government mismo sa contact tracing, no? So mga mo lang kita, no? So do what we can na lang to help each other. So meaning, anyways, kaya amo nagamalan ng sitwasyon ta, pero dire subong Doc sa sitwasyon ta may damo pagin man ta doktor nga i-replace if in case gid man nga magdamo ang mag-positive kag mag-relax anay.
there's always that shortage. No, we don't have enough doctors to say kung ano kadako ning laboton sini, no. But for now, tayo nagitulungan ng aton mga health personnel at mga doctors para yung precaution nga pwede nga importante yung kinalanon. And kumbaga, that's what also we want to ask the public, no? Kung gaano kami gahalong, tabi ka mo man gahalong para we don't want you to be our patients. May figure ka mo da, ikaw doc, kung pila na ka-doctors bong ang nagpositive diri sa aton? Hindi na mo ito na ambon, pero hindi ko kadibod siguro ng number kasi sa census man siyang titihat sa provincial health office eh. So, depende sa monitoring nila. Pero kami mismo, bitilan pa kami ang ilabantayan, Ramon. Amo mala ng aton nga ginabulabantayan, kiti ako prangka nga istorya, once nga kamo na ya mapiktuhan, ti sinong ibulos ta di man, may kon kabalo ni mga doktor kwak ta mag-inject da ka magbantay sa mga pasyente sa COVID-19 da, Doc? Correct. So, amo na ito once ipunta na niya sa Pumuluyo, kahalong, wala ka mong tagawa na may mga gathering, may mga tipong-tipong, at actually ka na muhubing ng lagwa-guwa sa mga talago-lago, sa mga butanga kalatuang. Hindi ba necessary na only go out if needed lang din, no? Kung mabakal ka na, o ano ka na, kung fully diretso. Yes, amo na lang ginang aton, kiti doon, di pa man masapakan ginang ginaayo sa mga eksperto kangay sa inyo. Ati, dire na lang kita na lang mismo yung magmato-mato halong sa kagalingon naton, Doc. So, ang imo liwat, Doc, nga apelasyon sa Pumuluyo na lang ta, Doc, bayin na lang ng mga opisyal ta. So, Pumuluyo na lang ta, Doc, sa opisyal ta, bayin na lang na, Doc, go ahead. So, we will help each other, no? We will help our government, no? If we think kulang ang aton nga pagbantay sa Pumuluyo ngayon in regards to imposing the stricter quarantine measures, kumbaga ang buwa sili kung ginasaway ka sa iloy mo nga muli mas mayong bata ni suway labing gaubot na pasawayin, no? Hindi ka lang sa sawayon, hindi na makilala ang balad ng anong imuhon, hindi kabalon sila busbuan ng imuhon, no? So that's what we appeal to the public, no? Do what you can, be consistent, be vigilant, be responsible, no? Hindi magbuga sa mga butang, magkakato sa mga lugar, hindi magkadalanon. Always wear mask. Kasi simple, tabunan ng ilong kagbaba, hindi ikipagmuli ang sungat lang, no? Hindi niya sakto ang paggamit ng mask. Keep social distance, be wearing the distansya ka sa tao sa bangan mo. Hindi madlok magsaway sa iban, no? Let them know, hindi mo madlok, pagkala sila nga distansya palihog, distansya palihog, mas palihog, mapalihog sa isakto, no? So, we police each other, we help each other, we stay vigilant. With that, Doc, Michael Salvador, Doc, salamat kayo sa mga time. Next time, matawag kami na sa imo for more updates, Doc, regarding cinema. Ngayong gabi, mabuhay ka, Doc. Hello. Salamat sa sumbahin. Yes, Doc. Action Firing Line. Ang presidente maka-aksyon sa Philippine College of Physicians diri sa Negros Occidental. So, ang ila ayo, sa Pumuluyo na lang. Sa Pumuluyo na lang kami maayo kita na lang mismo nga Pumuluyo amo gidya ang magdisiplina sa aton kaugalingon. Pero kung disiplina sang Pumuluyo plus sang bulig pagid sang gobyerno plus sa bulig sang Pumuluyo, dasig tani matapna si COVID-19. Pero kung isa man lang ya ka side ang nagadisiplina kag ang iban wala, bati maalang-alang tana do bulubudlay gid. Action Firing Line. So, tiyan mo na hulat-hulaton ta nga doon di ko maghulat gani nga magdamo ganing positive mo ako agi kung do ka budlay gid mismo kay bisan sa isa lang ka purok may isa ka positive dira bilog na nga komunidad apektado. Action Firing Line. Di ini mga doktor naton kabalo ni sila ya kung ano ang sitwasyon subong. Sometimes siguro di pamatian tama ni sila, no? Pamatian tagi di sila kay sila ni mga ideya. Manang hambal naton kung mag-amat-amat nga magdamo ang positive sa aton sini nga mga frontliners kangay sa mga medical experts naton. Sinong ibulos ta di pinakadaw? Ang mga political experts. Action Firing Line. Ano problema how ekonomiya? Ti aminado kita galusno gid. Pero kon para man lang sa kabuhi naton kag masagang tayo sa mas temprano kon din pala bihon ta kabuhi ta kon ekonomiya. Action Firing Line. Kon pondong paghambalan idiyahan ta iya, no? Idiya gani ang kung isa duwa hindi man maintindihan nga
ginahimo tadi gastos ang kwarta sa gobyerno inipang para sa protekta naton tanan. Action firing line. Galikiti hambal iya sang ni Galvez impractical, no? Impractical pa kuno kay kalayo pa sang figures or status tadri or numero sang kadamon sang positive kumpara sa Metro Manila. Ti ina nga statement niya paano may kumpara Bacolod sa Manila man. Action firing line. Sige, last 47 ang inyong una sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, ano? Ini may ara sang pagpabost sa aton kagalingon pabakod sa immune system plus maka-action Ginatamyaw naton si Kativer, salamat sa pagmonitor. Si Louie Lombrado, may gabi Exxon Brian, gapamati, gikabili sa Vista Alegre, Ilog, Negros Occidental. Araman si Sir Bia Jonathan, si Merly Dolido Magallanes, salamat gid. Ide Rica Ford, sang Christine Taxi, salamat man. LM Muhar, Ed Mubarak to all Muslim. Wow, sige. Si Tobias Nets, good evening Sir Brian, monitor lang kami dihan dumanan, no? Si sa kay Banji ko, no? Sa Tobias sa Japan, si Karen Tobias, Jocelyn Tobias, kag NN Tobias. Salamat na sa inyo. Girly Sumogat, good evening. Edwin Pineda, Bambi Padernal, salamat man. Si Cords Cobra, good evening Action Bry, watching you here sa Mandalagan. And ara si Millie Espino, good evening, Exxon Brian, monitor from Murcia. God bless, Idol Brian. Tamiyaw ko lang ang anak ko na si Almira, stay strong. At ginatabiyaw ko mga upod ko sa balay. Salamat, gid Idol Brian. Jeneline Villasor, salamat man. Jeneline Maranga sa Sumag. Araban si Alex Fuentes, si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Amo na ang lain kay sila, kay waay sila gayunite politika Japon. Unod sang utok nila. Si Saura Bonifacio Jingjing, maulanon matugnaw, Action Bry, gani man. Si Obi Juan Kamute, believe sa komentaryo, Lode, Action Bry, mauforte, salamat po na si Ima. Susan Sagario, pero kadugay ang swab test, halos maubos pero sa mo kahulat. Antos gid, mauforte. Almira Malazarte Araman, RJ Mira, correct gid kay wala man piyo istorya sa gobyerno kang ano ang process ang swab test nga ini. Si Irenia Patanio or Patinio, good evening Exxon Sir Bry, from Lapu-Lapu, Cebu City. Oy, may gabi inyong hurot diha. Eric Moico, Action Bry, siling ni Digong hulat-hulaton talang kuno ang bakuna halin sa China. Ti kong halimbawa kung mag-abot na ang vaccine from China, ti unahon anay ni Duterte administration, hindi kuya magpabaksin na halin sa China. Parte ina kadelikado basi ginahimo lang ta tilistingan sang China na komunista, hindi ta mapatay sa COVID kundi mapatay na sa vaccine sang China na komunista basi mapariho ina sa dingbaksya ni Janet Garin. Parte man ang ilang ang mga komento, no? Si Rayjan Disabel, good evening Exxon Bry, madayon gidang ECQ sa 1, why pa? May damo gambal nga okay may ECQ. Si Phil Ipino, Action Bry, ang statement ni Galvez impractical. That's why again correct ito kay na. Thank you again. Nga impractical para practical lang go. Subong kay hindi pa tama kadamo, gusto pa na muon anay, di practical pa mo. Ruel Lamawan sa Roma, grabe na numan. Oh. Bibing Francisco, good evening, Exxon Brian. Ginatamyaw ko lang si Ian Jan Tupas watching you here sa Silay City. Salamat.
Aisa Aurelio gahambalang ni ang iban nga maisikyo wala gid nga paminsar kung ano kabudlay kung wala obra kag wala unod bulsa. Gani man. Ivan Ilumba, mangkot ko simo pila ka positibo ang hambal nyo nga 3 days mapatay nga ang iban nga ampawan unless may masakit na sila nga daan. Way ko ideya sina. Doktor ang makasabat sina. LM Mohar, matapna na kung ang tao hindi magpasaway. Isa pa gina, naamo man sa lawayon mo. Ruel Lanawan, si Roma, monitor kami di Action Braya sa Purok Isla Villamonte. Si Ivan Ilomba, gusto nyo isikyo tungod gusto nyo or gasalig kamo sa sap pati adik dala sa sap. Mga negosyante kag legal nga business amo ang kaluluoy. Eric Moy ko ang gusto ko tani fabunan antiviral injection. Sigurado pa na kag himo sang Filipino doctors nga mag-utod. Okay. Dorita Fidel, monitor lang kami ni Action Braya sa Kabakawan, Villamonte. Romy Agsam, naga-monitor man. Japan second wave, mas marami, stay home kami ulit. Amping kamo da halong gid. Si Aiza Aurelio, hindi ta mapatay sa COVID kung maisikyo. Mapatay tani sa gutom, labi na ang wala permanente nga obra. Kag kapigado ang pangabuhi subong nga Hulyo, Agosto, dugang pa ang tig-ululan kag kapigaduhon. Ano na lang ini. That's why nga klaruhon gid sa gobyerno hatag gidya kwan ayuda. Mirare Rilota, good evening, Sombray, wala budget kung mag-isikyo, halong na lang kita. None, why budget? Analisa Lubaton, good evening, Sombray, tinami kay Galvez gali Tingala ko man amo ni tabo sa Metro Manila kay hulat pagali nila. Nga likupon, anay COVID antis ka magkaran-karan. Si Ivanisa Esperta naman niya, Gilyang. Good evening, Brian, makip praying na lang ko. Kaya mag-comment ko daw sila, mangyapon, masunod daw kasubo gid sa kakatabo. Gani, mandoy kag gidya mahimo, no? Si Rami Villa Marzo, good evening, Brian, still watching Japon, kami diri sa Eroreco. Salamat gidra. Si Franz Doay, Brian, good evening. Kabudlay gid sa amon sitwasyon nga diri nagaobra sa Kabankalan, nga dira nagapuli sa Bacolod kay kung magpuli kami pagbalik namon diri sa Kabankalan para mag-obra, i-swab test kag i-quarantine kami nga maskin ang amon barangay hindi hotspot. Ano ni ang maayo namon nga himuon man family namon ara na sa Bacolod. Grabe no basta mag-amo na no. I-check tani be. Kay kung diri malang duway naman sa swab test na mo pre-check na to na mangkuton ta karon section Marlon Hinoveya sina. Roldan VP Lizardo watching now sa Quezon City, Manila. Joby Monare, salamat. Si Romy Agsam again, Japan, lockdown, stay home lang, maingat lahat. Salamat. Junilo Gonzaga, mayo lang maglaygay mga doktor kasi sila pasaway man. iban kamo lang isikyo nga fam kag doktor nga gareklamo sa mga tao. Si Myla Santiago Redilla MJ, good evening, Exxon Bry, watching live. Pakigreet lang family Redilas Bagalyon. Nanay, favorite yagid ka pamatian, God bless. Salamat. Sugar Spices, Alba Honeybee. Pwerte nga ngalan ba? Good PM. Si Der Asko lang aon ang mga senador magpa-swab test nga ginasiling mo nga ara dayon ang result, pero kon ang mga ordinaryo lang tawo nga agi na quarantine pa 14 days kay sa pagkadugay sang mga result hindi dapat amo sila kay kon paminsaron lang dapat pareho sapat mabalaan sa mga politiko nga kon wala na sila ginbutang sa ila pwesto subong nga pila man na sila ka quarantine facility. Among ina dapat palariho tani. Si Romvel Sinarosa Hingko, good PM Action Bry, monitor lang kami dia, taga-gabi balita. Salamat. Si Ramona Azero, good evening Action Brian, watching live sa Barangay 35. Amogin man na kay endorso nga produkto. Okay, sige. Enrique Cabaylo Ilomba. Subaldo Jr., may gabi Action Brian, gamonitor always upod ka on wife Novia, kag mother-in-law Titing Valencia. Sheila Alagos, good evening. Si Rose Ortiga, good evening Action Brian, mayo lang shot sa bana ko na si Bingbing
Mansilingan, monitor lang kami ni. No? Salamat gid sa inyo. Si Catherine de la Peña, Idol Brian, monitored here si Palay. Salamat! Benjo Gonzales Gargaliano, Nagalantaw City Heights, Barangay Takuling. Jeffrey Sarobines man, live sa Iloilo. Ay, okay, Dong, kumusta ka diya, Dong? Si Jeffrey, ano? I want to express my gratitude to Mrs. Lola Kornkova for his time, Lola, for her time he has taken to educate me on option trading. Ay, negosyo ni, I'm sorry. Rose Iskute na gamonitor man, Aldrin Limaco Araman, Mark Pico Araman sa Qatar, Duha Qatar. Harold Malacaste na gamonitor man. Amy Esmeralda Dolido, good evening, Exxon Brian. Patamyaw man sa tatay ko nga si Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid. Salamat. Sige, balikan ko karon ng iban ha. Las 7:58 mga ka-aksyon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang
firing line. Ginatamyon naton sang maing gab ilang naga-monitor sa sinima tiniyon mga kaaksyon si Mama Dolor og Papa Tini, Papa Idot og Mama Nene, no? Si Manong Roding, Inday Pina, sila ni Jerry Dondon Pado, mga asawa nila naga-monitor subong no? Sa may sitio Kadulawan area sang kuan ini na Paturan, Godgod, San Carlos City. Okay, maayong gabi man naga-monitor subong si Toto, no? Si Inday, Bilin, kag si Jade, si Z, kag si Erika. Salamat dira sa pag-monitor halin kay Nonoy na, Jeron. Salamat happy birthday in advance sa kay Pipit buwas nga adlaw. Sige, try naton nga lang buton abi si Governor Jose Eugenio Lacson tonight kay advance ni siya permiya magpirma sa mga executive order hilabi na gid sining COVID-19, no? So sinambal ko na kay ina magpabilin nga MGCQ, no, ang Negros Occidental umpisa sa Agosto 1 tubtob Agosto 15 mga kaaksyon. Despite kiti may ara sa mga lugar like San Carlos nga may ara sang medyo gamay nga kabudlayan sila dito matapos nga may napatay tong isa ka 77 anyos nga kapitan sang barko mga kaaksyon. Pero ang MGCQ nagapabilin sa gihapon. In short, ma-manage lang ang sitwasyon sang Negros Occidental. Sige, kung na lang alang sa Action Dale, sa Action Marlon, Action Marlon kay dito na lang ta siya. Sa San Carlos City. Do hindi gid man amo na bika damo sa Negros Occidental kag isa pa lapta naman mo, no? Lapta iya ang COVID-19 positive sa Negros Occidental kag ang kadakuon sang Negros Occidental. Unlike iya sa syudad sa Bacolod, ngati ari lang kita ya ang community, ari lang nagalibot-libot lang gid diri, no? Amo na nga diri subong ang ginatinguhaan nga kon pwede ibalik sa ECQ. May mga consideration economy ang trabaho kag iban pa. So gina-check man na nila. Kalingkon kay sati kinanglan na gid nga mas temprano matapna ta ini kun amo man ng tikang nga pwede mahimo mga kaaksyon. Action firing line. Last 8:05 Action Radio Philippine Standard Time. Aris Action Marlon Hinabia gikan sa Kapitolyo Provincial. Provincial Capital Reports. Action Mar, mayo di gabi. Aksyon na para yunahon ko lang ang balita dara sa Maya sunod sa nga Talisay. Bali sirad na temporaryo na isang ila sa nga City Hall. Ang rason kining ginatawag na local transmission, partikular nga na-mention diri ang kaso raman sa sunod sa nga Bacolod. Na umpisa subong adlaw ang new Talisay City Hall, kamati may daan nimo may bag-o. Ang new Talisay City Hall amaning temporaryo naging stop ang operation din pasiradan bangod mayara sa gid patagayon nga disinfection kay ang ginalinan based sa pagpangusisa man sang team dira sa Talisay City pagi sa kay City Administrator ni Jonathan Yaldama nga nagligad semana may isa ka lalaki nga so da sang renewal isang business permit la. Ibig sabihin may negosyo sa nga ara sa may sa detail. Pero nakapuli ni siya sa production dry. Kaya makulod ni siya lalaki. Ang asawa niya doktor nga ari man pulod nga una nagpositibo sa COVID-19. Dali ang positive asawa niya plus ang bata niya. Action Mar? Yes. Plus star gamay be medyo ga dula-dula ka. Plus star talawa sa Action Marlon. Sige be. Testing. Okay. Ara na. Wala man teka man nagka-mobile. Sige. Ara na, okay na. Sabon. Okay na. Action Mar 5x5. Okay. Uy. Action Mar.
Okay, daligid lang. Alas 8:07 Action Radio Philippine Standard Time. I-check na tala Section Marlon kaya nga sining report mga kaaksyon may-ari ni sa Bacolod nga pamilya arana. Okay, si Action Mar. Action, Bray, salita maagi sa isa ato sa isa ka communication. Ari mayo. Ang istorya, may asawa ini siya nga doktor ari sa masyurad sa nga Bacolod. Una nga nagpositive sa COVID-19 plus positive pa na ila sa ding bata. Nagpakuha na isang swab test ang bana. Why pa Action Bray maibaluan ang resulta. Nagproseso na nisa nagkadto ni sa may sa may Silay City Hall. Kung ka magproseso sa iya sa ding renewal po siya pa ng ila sa ding sekretarya. Uli gumawa ang resulta nagpositive sa Action Bray pero tiyan kadto na siya sa Talisay City Hall. Isige na sa nabalaan sa alkalde Mayor Neil Lizaris. Amaning order ya i-close na temporaryo para nga i-disinfect ang palibot sang City Hall sa Guada compound. Tira ang taran-taran nga nga tatapan aksyon Bray. Nga nakina sa ato sa interview kay Attorney Jorasan Yaldama. Medyo nadismaya ba ng alkalde kabati nabalaan sa ring banda or lalaki ning nagpositive ang asawa niya kay bata ya. Napagkwama sa sang swab action na Bray, nagproseso pa saya. Ang mga papers niya, kagupot niya pang sekretarya ya. Ang sekretarya ya Action Bray, nagbatsyag pa nga isang simptomas ang COVID-19. Nang tuman ka tralupang doon. Close anay ang City Hall kagang operation na magabalik ni Lunes, bali Agosto 3 na kamanti, tabuan buwas sa regular holiday mo. May isang trabaho, ti Biyernes, Sabado, Domingo, kag Lunes, balik ang operasyon. Yarin tingog ni Attorney Yaldama, City Administrator sang Talisay City. May nagkadtong na taga Bacolod nga positive sa COVID sa City Hall last week and kanggapo na nabalaan nga positive siya. This person nag-renew sang iya nga business permit. Galing kadamo sang offices naging katuan niya. So, although ang offices wala pa siya kasunod sa office na sa Sagwa lang, but si Mayor deemed it fit na disinfect na lang entire nga building. Kay balaan mo, I think ang residente ng taga Bacolod nga may negosyo nga nag-renew sa iya business permit. Ang iya nga asawa do doktor I think daw irresponsible man sa action niya na supposedly kabalo na siya nga wife niya is i-doctor kag nauna ang wife niya swab nauna gwa ang result sa wife niya prior sa iya result nga nagwa. So later on masigin pa swab na siya dayon mas isang Bacolod because na positive ang wife niya kag ang bata niya. Sekretarya nga nagupod siya kadto sa City Hall, I think mag-manifest ang symptoms ng COVID. So ay nga within it fit na lang nga i-disinfect ang bilog nga building sa City Hall. Ang tingog sang City Administrator Attorney Yaldama. Action Mar, amo ginang problema no nga gin swab test kagali pagkatapos way pa result hindi kaya kampante kung negative positive naglagaw kaya no. Dapat amo na nga batasan tap na on ta na subong sa kaugalingon Action Mar kung ikaw mismo gin swab test Action Mar amo nang pinaka-solusyon damo? Damo nagsubray nga mga senaryo nga mo na. Nga balaan na gid nila sobra kang kuan sila sang swab. Ang question nagsubray dapat kung kuan ka sang swab dapat naka-quarantine ka mo? Suspected ka mo. So meaning, naka-quarantine ka, stay home ka, or panago ka das kwarto mo. Damo na ang sitwasyon, bla? Oo, sa may kakatabo na kung naka-home quarantine. Kaya kung naka-home quarantine ka, ikaw kurong nagabantay si imo da, pag gusto ka lang kung na hindi. Kung nara ka siguro sa facility quarantine, bantay sarado kay. Hindi ka na mag-tub-tub nga way agwa mo ang resulta. Sa Luhantang Bago City, na-mention mo ding local transmission kung sa sunod sa Bacolod man. Bago City Hall, staff man temporaryo ang obra, umisa man kaina, napagawa sang order si Mayor Nicolas Yolo, kaya natabo sinagsumbray ko na may isa ka empleyado assigned na sa City Hall sang Bago. Kaya sila nga utod, nagkadto sa LTO, nagligad nga adlaw. Kag ang isa sang mga nakatupad ya sa LTO Action Bray, momantong Ilis Aibla na positive nagali sa COVID-19, proseso man sa bahin sang LTO. Saan sa nagkadto Action Mar?
nagligad lang adlaw aksyon Bray amo ning rason nga ginpaidalom sa lockdown ang LTO. Pero ang LSI to, ang ginamunoy na isang bago ni amo ning taga Victorias. Siguro. Kaya tayo nagkadto to nga taga Victorias, July 16 and 17 to mo. O basta ang LSI na nga ginasiling nga nagpositive ka proseso dara sa mga LTO. Amo na ang utod sa empleyado assign sa Bago City Hall. Isa sa mga naka-close contact sa sanang LSI. So meaning basi man sa 16-17 to siya nagkadto kay hambal na ni LTO chief diri sa Bacolod Dario Ben Tampos duwa lang kaadlaw balik-balik kina mo GC6 kag GC7 lang. Ani man kag ang magutod ni Aksumray nga ang isa sa nasalento na empleyado sang City Hall Bago. Isa lang na sila balay. Di man na rason nga ang tawag ni Mayor Yolo based man sa pag-istorya sa mga doktor secondary contact ining empleyado sa City Hall. So kumpiyansa sila Action Bray nga way na sang ibilin nga epekto dara sa mga empleyado sang City Hall pero ilang preventive measures, precautionary measures sa Sombray, hindi mo na lang kay parang at least masiguro, lagi ni mo na lang ang ginatawag nga decontamination. Diba mo magyapon sa disinfection sa palibot, sa sulod sang Bago City Hall. Why Action Brian nagalakip niya sa mga emergency cases, mga street cleaners, gyapon niya sobre dapat magobra na ang mga medical personnel dapat sige-sige ba ng trabaho. Babalik ang operation sa City Hall Bago City sa working day. Ting working day na ba ng Lunes na mga adlaw Agosto 3 Action Bray. So at least may 4 kadlaw nga nagpropahuway kag magpanglimpyo Action Mar. Yes, hambal ni Mayor Yolo mapagwa siya Action Bray sang official statement nga iga-post man sila sa nga official Facebook page. Laban-laban Action Bray buwas ini kamanti pag-check naton sa mga adlaw ay para man sa super sang na-post sa ila sa nga FB page pero kainan ni sureta ni saya sa ESN Communication sang aga ka ng initial nga background sang rason kung nga ginpasirad-an temporaryo ang ila sa nga Bago City Hall. Ang kaaksudyugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hanuvaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kita man ng halit sang sang COVID-19 nagkadto lang sa LTO inang isa ka tawo tingoto nga trabaho sa City Hall sang Bago, sila tananto na lamita ti impractical panagyapon ni hambal dire. Action Firing Line. Isa lang katao utod lang. Nagkadto sa LTO ang utod niya ga ubra sa Bago. Tibilog nga Bago subong ginpasiradan nga City Hall. Bangod nga base si COVID-19 nag-upod kag naglatnan o nalatnan tong taga Bago City Hall. Impractical gyapon. Action Firing Line. Sige, last 8:16 dali Action Day la. Kabalo ka, may isa ka balita kita sa newsroom subong. Nga daw magic tawag ko ni Action Firing Line. Amo ning magic ko ni mga magic subong sa mga America's Got Talent Action Oliver. Gina pang booking na subong mo. May mga revelation na sa mga magic subong. Subong may magic ang aton nga DOH ambot kon ano nga revelation ning mahambal Action Del karon basi siya nay maka-booking bla pagbalik ko karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ay, may gabi sa aton sini nga mga utod liwat si Harold Malacasti, salamat gid ano. And Hiron Landel Luhan. Good evening Sir Bry, patamyaw habi ko Lance Luhan kag mga anak ko sa barangay Bakong, Bago City halin sa Malaysia. Salamat RJR or Daniel. Salamat sa pagmonitor. And Felix Magtulis Villatora.
Action Brian Morden, good evening. Ang COVID-19, ang virus, wala na ya alam. Kita tani nga mga tao nga may mga alam, tani hindi ta magpapierde, correct yun na sa virus. So simple follow lang ta sa health protocol, disiplina, kag kaugalingon. Goods, thank you gid sa Sir Felix ha. Si Junel Manaay, stay safe and healthy. Salamat. Raymond Barato, good evening. Sobray, monitor lang kami sa Makati City. Salamat na sa inyo. Halong. Albanese Milagros Araman sa Hong Kong. Jeff Chavez, Action Brian, good evening. Sa imo, watching lang kami diri sa Green Energy Solutions. Liog lang ko tamyaw kay Mercy Arnaiz and family sa Zone 4, Talisay City. Salamat gid. Rombel Sina Rosa Hingko, Action Brian, patamyaw ko akon bata nga si Rabi Idol niya gid ka. Kag si Nathaniel Hingko. Salamat, idol. Thank you, Ged. Si Shinrich Araman sa Malaysia. Eric Moyko again. Thank you, Ged Action Bray, sa pagbasa mo akon ng mga comment. God bless. Sir, anytime, sir. Ronaldo Galinea Humayaw. I'm sorry. Good PM, Action Bray, watching live. Sagay, kumusta? Batch Occidental sa RTS. Sige, kumusta na ako sila. Biligorio Jasper, good evening Action Brian. Patamyaw ko lang gali akon Papa Ryan Biligorio. Mama JJ Biligorio akon Lula Julie Biligorio ga monitor from Murcia. Chris Vilma Treyes ga monitor kami diri sa Barangay Estefania kay kanami sang imo program. Action Brian, good evening. Landa sa imo. Taga Barangay Estefania man ko. Basta gabunggo anay lang tada nga duwa. Heaven, man gabi. Si Marite Felizario Haba. Good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang sila Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba. Willie Paiba Marites Paiba Marco Elia kag Kim nga pirmi ga pamati sa imo Barangay Kaduhaan Cadiz City. Salamat. God bless. Kaduhaan or Kaduhaan guro ni. Obi-Wan Kamute, hambal niya, good evening, Sombray, liog lang tamyaw, Nanay Linda, ang Tatay Doro, ga monitor gid sila permi. Salamat. Raymond Tugle, tamyaw ko lang Tugle Family Sombray, Magalion, kag Mansilingan, maayong gabi. Nestor John Seva, Pabiluna. Mayang gabi, Sombray, patamyaw ko lang Family Seva, Nicor, Pabiluna, sa Barangay Hagimit, permi kami ga monitor simo. Salamat, gidra sa inyo. Nathaniel Hingko, patamyaw lang Action Bray kay Lady Vina kag si Harold Jules, sina Rosa Hingko. Hindi lang kamo danay magwa, stay safe always nan. Amo na iya. Si Christian Roa Araman, may gabigid. Jomar Balio Alio, no? Medyo nabudlayan ko na sa apelyido mo. May gabi, Action Brian, monitor lang kami di Barangay Handumanan. Daghang salamat. Iraman Desiderio, good evening, Action Brian. Patamyaw lang akon Iloy Maria Luz, sunid ko. Akon sa sunid ko, Central Cabancalan City. Bilen Salaw, salamat gid sa tangob. Vince Anolivage, good evening, Action Brian. Tamyaw ko gali bata ko nga si Sak, kag tiya ko nga si Gloria Pamati, Barangay Estefania. Salamat, stay safe man dira sa inyo. Si Kelly Jilly, good evening, Action Brian. Gamonitor kami here sa USA, stay safe kag tani cooperative man. Nag-stop ang ako ng ano. Okay, nautod mga tawo. Si Remedios Constantino nag-monitor man sa Uman, Muscat, tsakto man ko. Jetrel Humayaw, may gabi lang sa Humayaw family, handumanan kay Villa Maria from Humayaw of Sumag. Merjon Paliad, salamat. Jovelyn Mogar Monfort, good evening, Sir Bry. Mangkot lang ko dayon ng ECQ sa August 1, way pa. Damo nagapugong hindi lang, no? Pero nakadepende ina sa aton sini nga mga utod ta, mga opisyal ta sa gobyerno. Las 8:22. Anduan.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:29. Ginaendorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang DT manamyaw kita sinimat tiniyon na na gamay gid lang no sa mga utod naton nga nakatutok na maynggab ilang sa pamilya Marinay Pineda kag subong man si Erlinda no mama Mona nagapamati gisubong halin kay Panoy Pineda mga kaksyon si Rosamie Ibanez Robles nagatutok man sa aton sini nga pagpangalagad may naga-text diri sa aton ganing kagwapo man isang kanami masang opinion niya. Speaking of idea, nag-idea man gani, manghatag dalang gid mapaprinta pa sang suludlan nga may picture sang mayor nga imbis nga idugang nalang tugani sa pagkaon nga ipanghatag sa pumuluyo. Tumpak ni. Action firing line. Kay karon basi maulihi kay politika kun wala picture. Good evening, Action Bride. Daw baliska ng komentar ni Galvez sa mga doktor tadi sa Negros. How? Sano ka pa yung magpalak-palak man? Prevent kon damo na makalamatay sa COVID-19? Di kon sabi mauna, okay lang? Ay, hindi lang. May kondamo, tanan nga biktima kwarta. Ang ilang mga doktor sa tuyo is to save lives as much as possible. Ano? So, who is kuno ang impractical or impractical or impartial? I'm sorry, impractical ni siya. Kuno, Yorita niya of Moises Padilla. Imagine mo na. Good evening, Action Brian. Sino to ang nga tao nga nagkadto sa Talisay City Hall man? Nami sila i-firing squad na lang. Hindi man. Tagaan ni sila tsansa kay naka-COVID-19, hindi tani sila pag-awayon gid ha. Mas palanggaon tani sila kag pangamuyuan. Yung gabi Action Bright pwede ko manamyaw sa Spar 14 sila ni John Chris Bayot kag Ado ni Ram Panuelo kag si Hani Glenn kag tamyaw si Neneng Angkos. Thanks gid Action Bright. Sige. Salamat dira sa inyo. Hidlaw mo ko magtamyaw ni sang iban pagido. Good evening, Action Brian. Mangkot lang ko pareha sang gina-quarantine sa eskwelahan. Pwede lang makagwa sa loan sa eskwelahan kag mag-exercise. Salamat gid. Pwede. Dira ka man ang sagwa sang eskwelahan mo da. Pwede ka gid ka tumbo kay way man mga estudyante da. Di ka magwa sa community na kay pwede ka man lang ka distance sa kadupa sa ibang nga tao din na siya kalaton mo da. ECQ, MGCQ or anuman nga status hindi man na Japon makabulig
Ang pinakaimportante may disiplina sa kaimo kaugalingon husto. Pero daligid lang, las 8:32. Action firing line. Kay nakibot kami isang ginpagwa nga balita sa Department of Health sa Pungsod, Pilipinas. Kay subong nga adlaw Action Oliver, mapati ka man sa kag sa indi. Masobra 30,000 ang naka-recover sa COVID-19 in one day ha. Pa-explain karon ko bla si Action Dale Salazar. Action firing line. Si Action Dale Salazar halin sa News Center. Action Dale, good evening. Action Bray, nagpagawa na sa pinaka-latest nga case bulletin ang Department of Health dito sa May National. Ang utinis sa daily Manila nung reporting sa COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Good news, Action Bray, matapos nga hindi lang 5,000, 10,000 o 20,000 ang naka-recover sa COVID-19 sa sulod sa isa kadlaw, Action Bray, kundi 38,075 no ang bag-o ng mga recoveries, Action Bray, or COVID-19 survivors o kung nag-ayo sa sininga masakit, Action Bray, diri sa Pungsod. Amo na siyang pinakamataas, Action Bray, nga gin-report sang DOH sa sulod gid lamang sa isa ka adlaw. So bangod sini, nagnubo-nubo ang active cases natin, Action Bray. Ara na lang karon sa 22,327 ang aktibo nga kaso. Pero kung subaho naton total, humalin sa mga recovered patients sa mga active cases, ay ara kita karon sang 89,374 Action, Brian. So bangod sining development, ining 38,075 ka mga new recoveries karon ang active naton, more than 22,000 na gidamang, Action, Bray. Kag subong adlaw na record man ang pinakadamo man nga bag-o nga mga COVID-19 infections nga 3,954 Action, Brian. Kag may additional kita nga 23 nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 o kung kabugusan nga 1,983 nga death toll, Action, Bray. Bawod sini kadamo, Action, Bray, sang nakibot no nga sa kadlaw, more than 30,000 ang gin-report nga nag-ayo sa COVID-19. Although nga positive, Action, Bray, good news gid yan no para sa sitwasyon naton diri sa Pungsod, Pilipinas. Ugaling tang iba nga mga netizens daw nagaduda nga daw ka grabe ang pagsaka, Action, Bray. Nga usually tang daily reporting bala naton sa mga nag-ayo ara sa 3,000, mga 2,000, mga more than 1,000, Action, Bray. Pero in one day, good news hambal ka DOH National, 38,000 ang nag-ayo sa masakit, Action, Brian. So kabay pabuas ba si may 30,000 masubra magyapon maka-recover, Action, Dale, mas good news pagid na sa aton, ano? Hindi siya 30,000, Action, Brian, kay 22 na lang ang active naton. 22,000 ang active cases. Sa statement, Action, Brian, ginpagwas ang DOH, ila diri ginpahayag nga ining development no nga 38,000 naka-recover si sa kadlaw bago din sa data reconciliation efforts nga ginobra upod man ang mga local government unit. Kung sa accounting, Action, Brian, magamba ka reconciliation, gina-compare ang duha ka mga records kung bala nagasanto, kung bala nag-agree sa isa kag isa. Amon siyang rason, Action, Brian, kung nga may 38,000 kita ka mga new recoveries sa COVID-19 so, sa Pungsod, Pilipinas. So nagapangamuyo kita ng 22,327 tani buwas magkalaayo man ni sila, no? Correct, Action, Brian. Amo na lang ning aton gid pangamuyo na lagi ning aton kag kuana kita lang mismo disiplinas ko galingon ta, Action, Dale. Salamat. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Good news na para sa aton tanan-tanan, hindi matago nga mamalisyahan sa publiko. Kiti kibot kita matuod mo. Everyday amo ning ginatubang na mo nga trabaho. No, makit-an ta bala ang numbers, ang kadamuon pirmi sa nag-aalalayo kada adlaw. Ang pinakadako, guro, pinaka-lately, mga 3,000, 4,000. Pero subong adlaw ya 38,075. Pero salamat gid sa Ginoo. Action firing line. Amo ning sabat sang pangamuyo naton kada gabi kag kada adlaw. Pangamuyo naton tanan-tanan bisan ano oras nga mag-alalayo ining mga may ara sang COVID-19. Kag protektahan pagid ang wala ya sang COVID-19 nga virus nga hindi lang magka-virus. Action firing line. Kabay pa buwas nga adlaw, may additional pagin nga mag-alalayo kag kun pwede na lang gani, Action, Oliver, why nagidya COVID-19, no? Nahidlaw na kita magsuroy-suroy sa mga public places balang nga inablang pungko kada bisan sino wala dang tupad mo do hindi kay may mahadlok ang kaladlokan lang kun kawatan ang tupad mo. Action firing line. Amo na ang kululbaan pero
okay na lang ang kawatan sa virus mo, bahala na magkinaano. Kaya na malikaw-likaw mo pag iniyan na konsyansa mo makalikaw na. Hidlaw kita sa mga sports, basketball, football, tanan-tanan na lang, no? Kag kalayo na isang distansya na subong. Ang balik ko no, i-embrace tani ko no, ang amo nga sitwasyon. Pero kung pwede malang nga hindi tani pag-i-embrace kag madula ning COVID-19 nga abi nga sagi man tag amo sa niman. Firing line. Sa kakapoy iya, no? Hambal ganit diri ni Iriman Desiderio, very good action Bri, 30K. Oo, ngayo nag-ayo. God bless sa DOH, Porok Santa Payao Monitoring, naga-monitor. Sinini Patinio or Patino, good evening, Exxon Brian, basi buwas 20,000 recover, bilin active 2,000 na lang ba kanami, gid mga muna, no? Salamat, gid. Lorna Cabales Elioran, si Honorato Paglumutan, the brother of former councilor sa Bacolod, Alex Paglumutan, naga-monitor gid sa aton di. Lorna, naga-monitor subong sa Barangay Banago, and Liza Joy Leon Amoroso. Good evening, Sombray. Gapamati lang kami di sa J.R. Torres Subdivision. Major Guile, sir, good evening, Drasimo. Salamat, good sir. Halin na sa Nokpo. Si Trick Shimano, dapat ma-contain kag ma-control. Ma-contain, sorry. R ang panulo ko. Budlining edad-edad ka na Action Oliverno, pananawan mo na. Kung sa ganit pananawan ko sa layo sang tao, ido na mo. Pero tao gali ito. De joke lang na. Makontrol na infection sa COVID-19 para tao hindi na mahadlok maglagaw. In effect, makabulig na sa aton ekonomiya. Bawa mo ginagina pangumuyo natin sa matagadlaw nga tanan. Ang balgan nila, bahala na way isang SAP, importante way lang virus. Action firing line. Kung may hambal man nga namin isikyo para may padayon nga SAP. Action firing line. Las 8:39, pagbalik ko karon dugay-dugay mga kaksyon, itira ko ng interview naton sa grabe man kasubo nga natabo tublang nga nagkalaanod sa Himamaylan sa Moises Padilla. Kay kaina sang aga, las 6:30 kag las 7:30 nagkalakit-an ni ang duha nga pinakaulihi nga nakitaan or nadula di sila mo sa naanod sa subabla. Karon pagbalik nato na sa aton sini nga pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balik. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal, gina-endorso naton sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ano? Ngayon siya may ara iya sang mga
Action Firing Line. Good evening, Action Bry. Amo na ang pagpangaranon sang mga kasusyo sang bulong amang garanon guro sa COVID. Si Jimar niya sang La Carlota. Puro ting mga ila opinion, no? Good evening, Action Bry. Monitor lang kami San Jose, Waling. Happy birthday gali kay JB Hitonzo. Thanks, God. Salamat madra sa inyo. Good evening, Action Bry. Diri gani sa barangay 16 daw, baybay dalan. Puertik Dulom. Ay, may gin-lockdown man sa barangay 16. Kumusta ka mo da? Action Bry, ari ko sa Bacolod. Taga diri ako, mapuli ako sa Cadiz. Si Kaba, kay ato dito asawa ko, kag bata. Payo na karon man, makapuli, paayhan ako buwas. Salamat, gid. Pwede gid, sir. Pwede gid kakapuli. Mayang hapon, okay, Action Marlon ni Kina, no? Sige. Ang iban karon balikan ko. May nag-comment di sa akon. Tingala ko kasagad mag-komento, ho. Ambalya. Ang pagpatigayon sang ECQ Action Brian, okay gina. Pero ang pamangkot, sa part sang syudad, seryoso balaihan magpatuman sang ila obligasyon sa sining sitwasyon. Base ibalangagaan man lang na ang tao 3 kilo sulod sang 14 diyas, ti makaigo. Pwede gaba sa nga bugas, pertik lagom, kag 2K pa kada sako. Just Joyce Colord. Abi ko si Kwan ba? Mayor ba? Sa lain nga lugar, no? Sige, salamat gid sa inyo, no? Ay naga-monitor man subong gali si classmate nato Jomar Ilaco, no? Kay na Arya, dinito ganing yang chat kay na diri. Naga-monitor subong sige. Sige sa barangay Tangom sa Seaside. Salamat gid sa inyo, no? Si Apong Alagos naga-monitor man and sige. Ang iban pakaronan ko karon mga kaksyon. Okay, sige. Salamat gid sa naghatag ayuda sa Seaside, Barangay Tangob. Kay kung way tagin mo no ligad gabi to do ginpawalaan na. Action Firing Line. Kay nasang aga mga kaksyon ba? Grabe kaluluoy gining isak pamilya niyo. Kay nagkalakit-an na ni ang duha nga wala pa makit-an kahapon. Ining trahedya nga nagluntad bala dito sa area sang Moises Padilla. Nagligad nga adlaw sa overflow dira, no? Sa din na 4 gidri ang nagkalamatay nga nagkalahulog ning tricycle nila. Una nga nagkalakit Andre amo ni si Roldan kag Danilo Banaag ti pamilya niyo sang kahapon Hulyo 29. Padayon pangita nila baw kay nasang aga nasapuan maning 17 anyos nga si Edmond Samson kag si Jovelyn Banaag 48 anyos. Dira sa may crossing Magalyon Moises Padilla nga suba ayon mga kaaksyon, no? Diri ni sila nagtabok sa may Barangay Montilla, no, sang Hulyo 28. Sakay sa 2 ka tricycle na alang-alang sa tunga, ho. Ining 4 nagkala sapwan na, pilunsay patay na syempre. Halong gid sa pagtabok. Sunod diri gani sa kay Kwan, police captain gani nga si Hansel Umandas. Istoryahon niya ang mga barangay kapitanis da nga may ara sang overflow bla ang ila sining nga mga lugar, area. Kay para mabuligan kung anong dapat nga himon. Action Firing Line. Di ka natabok sa mga suba sa sining basta nga baha-baha, gani na mo nga mga ting-ululan nga mga tiyempo. Dapat maghalalong gid mo, no? Sa mga suba-suba, ngini kay damo na gid nagkalamatay sini. Action Firing Line. Kadelikado sa tubig tining suba nga gintabok nila may overflow Action Oliver sa pagkalapad giling nga suba ni hindi basta-basta, no? So pangayaw pa sila taga Hinigaran, maybe siguro kulang ang information na kung ano dapat himon dagaling ko magislag spectar nga may nagahagunos giling nga tubig ya pakadto sila to sa overflow to. Action Firing Line. Ay, grabe. Anyways, ang mayag kaya nagkalakit ang mga bangkay nila. Ano na kaya mo na natabo? Next time, halong-halong gid sa pagtabok-tabok sa mga kaangay sini. Why naman ko Action Oliver, no? Ubos na, no? Ubos na. Ibuhos ko na lang sa panamyaw iba naton nga mga otod. Si Trident Calvo Espadera, good evening, Action Brian. Monitor sila sa Robles, La Castillana. Sa Than, Angel Bulahan,
Shout out amigo Brian Jesus Bulahan, Galia. Grabe sang Barangay 35 ba. Salamat gid sa pag-monitor da nonoy, no? Muning tao dumduman ko. Nag-influensya sa akon sang saot-saot sang high school, no? Dancer bla. Buhay na dayon Action Oliver. Alangan madayon kay ging kastigo kami nag-practice kami saot. Doon duman ni subong guru. Lumpat ko sa pader siya nabilin siya, iyawan sa puti. Action firing line. Kadlaw ni susubong mo. Jesus Bulahan. Sige, pero ngalan niya digin balik may mga satan ni sa yaman. Pero tema ni. Si Tita Stella Galia, alfabeto naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor. Maribeth Libuon. Thank you gid. Lydia Bironio. Si Manong Jose Herson Lapineg Junio. Bert Hirapusco Caraballo. Naga-monitor sa dumanan ang Hutoda. Salamat gid. Sige. Okay. Ang iban si Merle Gonzaga naga-monitor man. Alihis stay safe lang ko na. Salamat dira. Ang iban na komodahon ko niya kay gamay na maling oras na nabilindo ka lang alang naman mag interview pa kita. Gamonitor lang kami sa may ginpanaan, subong. Salamat dira sa inyo. Mga doktor nga iban hindi man magpasaway tika hindi man isikyo ang Bacolod kinsakto kay Galvez dapat diin lang nga purok amo na i-lockdown hindi kay bilog nga city. Minor malang local transmission kay na isolate man dayon. Ti mayo man na. Okay gina. Lain lang to kon nakalagaw na sila blakag damo na istorya nila. Tamyaw ko lang Andong Mateo, Barangay Robles, La Castellana. Sawayan niya, si Esmeralda. Sawaya Esmeralda ha, tamyaw. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang Badoy Rojo, XC, Charm. Ano naman? Kag RB Bods Rojo. Salamat gida. Aileen Rojo niya, Action Bright. Salamat. Sige. Las 8:55 sa aton sini nga pagpangalagad. Pabasan ko ni ang kwan parti bara sa disiplina. Buwas 31 sa Sabado gina-remind ta lang ang mga utod naton by August 1 Task Force Disiplina diri sa syudad sa Bacolod maga-umpisa na. Ang Task Force nga disiplina mga kaksyon sila ni maglibot kag magpangsaway, magpanakop sang wala sang social physical distancing kag wala sang face mask. Kung madakpan ikaw dira 200 pesos ang bayad. Anong tawag sini? Fine, no? Kag kung hindi ka taga Bacolod para may ideya ka mo 300 ang bayaran mo. Kung way kinog bayad, may ara sang 8 hours nga community service. Tikon offender kapag idbe, sa nagligad to, barangay Handumanan to, I forgot sa barangay, may araction Oliveria nga kadwa sa nadakpan, gabayad sa sang dako-dako kantidad, okay lang siya mo. Kung ano klase tao niya man. Action firing line. Inapolis mismo ng istorya sa akon, galing ang basa polis sa dilang paglawaga, pre, hindi may pati tao ni mo ginapabayad na may mga fine ginhatag siya. Lapas man sa gyapon sa simple lang nga face mask ug curfew bayad naman sa liwat. Action firing line. Hindi ko basic baton sapla. Perti no. So sa Sabado umpisa 200 ang Bacolod noon kung wala ka sang face mask, social physical distancing na. Kung may kada 200, mga community service ka, manilhig ka, mangguna ka. Kung ano yung paobra sa mo sa barangay, maminta ka da abi. Ti usik sa tiyempo na. Basta may ulobrahon ka pa, usik sa tiyempo na. That's why nga ti encourage ginabon ka mo nga maggamit gid sang face mask. Kung outside Bacolod ka suliton ta, 300 pesos. Or community service. Tinagkadto ka lang dis Bacolod kay mabakal ka kung ano baklon mo di abing importantes ka buhi mo das puloyan nga taga bago ka abi. Inigaran. Way ka kapuli dayon kay way ka 300 o kung na inugbakal mo ginbayad mo pang 300 kay nakasala ka di kundi disgrasya. Amo na nga halinda sa inyo, pihuon nyo gid nga may face mask ka mo
pag-abot diri sa Bacolod. May gabi lang kay Danilo Diocampo. Good evening, Action Braya. Monitor kami diri sa Pontevedra. Please sa wife ko sa Hong Kong, Liho Grit. Thank you again. Salamat. John Robbie David. Nag-monitor man si Matinion. Si Cadiver Aramano. Arnie Martinez Paliad. Greet lang please Ami John or Arnie John Paliad. Martinez family sa Barangay 31. Pamati man sila ko na sa Mount Carmel ko na Barangay Alihesa. Si John Robbie David. Si Franz Duway, may gabi Action Brian, tamyaw ko lang da sa balay sa Porok 40-C, Burgos Street, Barangay 17, Bacolod City. Buday kag Matmat Duwaya, kag sinanay Ellen de la Cruz, salamat gid sa pag-monitor. Dumduman mo pa. Siyempre, kaagi ko pakdol. Sakit man ang kabo nga nagtupa sa ulo ko bisan talikod lang. Action firing line. Si Robert Yasay, good evening, Sombray, greet ko lang da, no? Si Robert Joy Yasay, Maripet Disena, nagapamati sa imo subong diri sa Barangay Isyo, Kawayan. Sige, salamat sa inyo, no? Sa pag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Ang barrier pagida, Sabado, maumpisa man dinakpanay sang motorsiklo nga wala sang barrier mga kaaksyon. Amo nang bantayan nyo gida, na? Amo nang bantayan nyo gida. Kung galakat ka mo nga may angkas, kamo dapat may barrier gid. Kung why man lang ka mo angkas, di pwede man lang na. Why na kita sang igo pa nga oras sa aton sini nga pagpangalagad, upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian more than nagpasalamat gid sa inyo, maghilibati tabwas sa man gyapon nga istasyon kag oras. Nga gawon collection ulber isa lang. Si Renz Evangelista, good evening Sir Bry, watching live from Binalbagan. Tamyaw ko lang family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan, always gapamati sa imo program. Salamat gid Action Radio, God bless. Kag Gotero family dira sa May Payaw. Sige. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila